Online sa hotline. Ari sa aton nga linya ang Assistant Regional Director sa Commission on Elections joining us over the phone. At least mangangayo kita sa iya mga advisory sa publiko kag nanong mga preparation sang COMELEC sa bilog nga Region 6. We have Attorney Tomas Valera on the line. How are you, Attorney? May ngaga sa imo si Action Art live kasubong sa Action Radio Bacolod. Good morning, Action Art. Good morning sa listeners ang Western Visayas. Salamat gid no. Mga taga Bacolod kang Negros ga monitor gid sa imo today. Attorney, ari na lapit na lang kita, dalawang tulog na lang pag Friday umpisa na ang kampanya sa lokal. Sir, ano mga ekspektaron naton diri kag ano ang mga regulasyon nga ipatuman diri sir? Well, ang amon nga sang primero kundi may resolution kami 10732 no about sa makuha pa sing permit sa amon para mag-campaign. Pero kay gin-amend ina siya, so kung alert level 1 na, wala na kinanglan, no? Pwede na sila ka pangampanya, hindi na magkuha permit sa amon. Kay full capacity naman ang mga venue sina. Okay. So, sa alert level 1, ha? Now, ang amon na lang dira is i-observe na lang nila ang minimum health protocols, pero wala gyapon ang personal campaigning kag house to house kapag kampanya. Okay. So ang mga handshaking nga ginakadtuan gid ang mga puluyan, hindi pa na iya pwede subong. Yes, hindi pa na pwede, yeah. Okay. Matabo diri may mga opening salvo, grand rally ang mga kandidato pwede na isaya but because of the nagapadayon no nga pandemic kinanglan ang crowd although 100% pero dapat sunod gid sa health protocol. Sunod gyapon sa minimum health protocols no iya na sa nga ATF kapag bantay dira no kami iya may mga ano man kami nga ang mga barangay officials bantayan ina i-monitor kung nagasunod sila sa minimum health protocols. Aha. Halimbawa abino ang isa ka political party makadto sa plaza sang isa ka barangay, dapat ang barangay amo na mabantay da sinuman nga political aggregation da or because nga apolitical ang barangay dapat patas ang pagpatuman nila. Yes, of course, provided ka kung kinahanglan may mga local ordinances sa mga permit bala naton sa mga pag-usar sa mga plaza ti sundo na nila. Ketika kabalota subong ti damo na bala mga gym ang aton mga plaza, ti siyempre gagamit ka kuryente. O siguro ti masukot mo na gurong local LGU mo para sa pag-usar mo sang lugar kag pag-usar sang kuryente kag pagtinlo later sang lugar eh. Correct. No kay tuod no kay base magpinagusto lang nga pagtapos nila rally diya talikod na sila dayon dason mga basura magkalabilin da. But yes amo ning kinalain sa local government kung nung ilada nga patakaran eh. Kung may mga minimum sila nga sukot na bayar mo sa kuryente, bayar mo sa janitor mo na wala. Pero sir, ano man ginabantayan ninyo nga more or less possibly base kung may mga reklamo o kung ano nga ipadangat sa inyo? Well, of course, ang amon nga ginasubong nga tutukan naton ti ang sige gihapon ang amon operation baklasi pero may instruction kami yang sa amon tao nga hindi iya magsulod sa private property. Okay. So ang sa private may TRO na subong Ti diri amon sa Western Visayas bisan wala pa ang TRO, may instruction na kami sa mga tao na mga hindi sila magsulod sa private property magkuha sining mga posters kini nga oversize bala. Okay. So meaning basta ra sa private property hindi kaya kakuha gid sina. Wala na hindi na nakuha. Ining mga ara sa billboard attorney. How about inang mga ara lagko sa billboard? Puti dala man na sa private property mo. Okay, nagbayad sila no? Nagbayad sila dahil. Pero of course that could be subject to ma-check mo na kung pila ang bilis ang billboard na base pala maglalapaw sa allowed campaign expenses mo. Ay, tuod no? There is a danger to that. Kiti balan mo mapirma ka kontrata. Ang amo nang natabo sa sa gobernador sa Oras Laguna. May advertisement sa ABS-CBN tinakuha sang kontrata. Idito lang kapalang lapaw ng iyang allowed campaign expenses. That is why ultimately nakakas ito sa pwesto. Pero galing kiti alimbawa karon ko ang tagiya ng private individual nga nagapanagiya sa billboard mambalay why niya bayad donation ko na siya. That will be factored in also ang donation mo.
Gani man. No. Ay, sus, perti kasadya. Anyway, kabay patani mangin matawhay ini ano ang assessment naton. By the way, bilog nga Region 6 may mga areas of concern gid man o kung lano ganin ang tawag sa May grupo. ara, no, wala ko lang makuha kahapon, may meeting kami. Wala ko lang makuha kahapon ang exact number, no, pero ang madamo dira nga ano ang dira sa Negros Occidental. Ang damo ni Negros Occidental, sir. Yes, so Oo. So may mga preparation na kita sina pero why sir sang final subong nga mga reshuffling o plano sa mga COMELEC officers pa or may ara pa na? nakatapos na kami. Tapos na. Oo, everything is in place sa tawo namon. Ang amo na lang subong nga ginaobra is sige ang ongoing ang training namon sa electoral board. Di matapos ni siya sa end of March. Sa April amo na ang board of canvassers ng training namon. Okay. So anyway, hindi na ako mag-awat sa imo, attorney. I know nga video sa ako ng opisina. Sir, ano ang imo liwat nga advisory panugyan sa mga kandidato kag sa mga supporters kag sa publiko? At isundo lang nila ang patakaran sa pagkampanya eh. Okay. Amo na aton nga panugyan sa ila. Of course, may mga banning kita. Sa aton mga local officials, may banning kita sa promotion, sa transfer, suspension sa public office, no, mga suspension sa public officials pala mo na. Para nga wala sing kaso later, no. Of course, Okay. kawan gid naton ang vote buying kay ang COMELEC subong makatukod sang task force sina, no. So bali na ang creation sa task force nga vote buying ni may separate gid nga unit nga itukuron agad ang COMELEC offices? I believe amo na ang plano sa amon bago ang commissioner no tiyo lagalutong tanay kay ti way pa ang final nga resolusyon sina no kay basta amo ng plano nila. So dapat siguro ang pag-intindi ko dahil sir may composition na may PNP na kag other enforcement unit eh. Siguro. Okay, hindi kay kung kamo lang man basi bla kun pabudlayan kamo diya karong bisan madakpan ni kung bumato ko na ang naga-commit sa ina nga crime. Amo na matabugin man. Mandalagan bumato ano na ni. ha? Medyo high-tech naman ang vote buying kay GCash balang kita. Kasi bansa ginapagi sa mga remittance. Kani May mga QR code pa gani ko nung iban eh. temakon mo na. Dito mabulag-bulag lagson. Paano mo na lagson kano kay masiling kay? Ano nga vote buying kay allowance na iya? Politikan Manila na may palutsa mamalaan man na guro kung politika nila kung may ebidensya sila makuha eh. Tigaling pag-claim sing isa to niya ano nga kwan ko niya, allowance ko niya, hindi niya vote buying. Di ako na ablang mabudlas nila. Kung lang umilik nagapaninguha nga ba taas man ang mga pinalidad nga mga proteksyonan ng mga violation, ang mga kandidato, sir, porque yung mga maalam ang mga kwan nila mo, mga strategy lagnay mo. Attorney? Oh yes, amo na oo. Sige. Ang aton panugyan na sa publiko magbinag-binag bala. Kung sinong ila butuhon nga appropriate gid sa pwesto no. Sige. Salamat attorney sang time ha kaghalong gid permi. Sige, thank you man very much. Good morning. Sige, okay. Salamat. Preparado na.